May nga po Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kag sumubatian niyo mga kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yan ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Nurse nga missing ni sapwan nga ginlubong sa ugsaran sa ilang nga balay. Bana nga American national, suspect sa krimen. Junk shop with surprise inspection matapos makabaton ang otoridad sa impormasyon nga nagabaton sa gintunaw nga mga saway. Nag-expire nga varnish ang kemikal nga nagpanimaho sa Barangay 39 sa Bacolod. Pagtunga sa Bacolod sa duha ka mga distrito, aprobado sang konseho. Kag sa Good Vibes, delivery rider sadto, karon part owner na sa Samgyupsal Grill House. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, expired nga varnish nga ginhalinan sa malain nga baho sa Barangay 39 sa Bacolod City ang plano nga ibutang anay sa vault antes ilubong sang syudad. Na-contain na sa katapos ang Disaster Risk Reduction Management Office ang nanimaho nga kemikal sa sulod sa nga abandonado nga compound sa Barangay 39. Sunod kay Councilor Pau C, ang kemikal nga may high copper content ang gikan sa nag-expire nga varnish nga nabutang sa mga nabuka nga container. Sunod kay C nga pamuno sang Committee on Fire, Social Defense and Natural Disasters, ginakinahanglan nga mabutang sa isa ka vault kag ilubong ang mga nakitaan nga container sang hazardous material. Ang syudad pinaagi sa Department of Public Services amo na lang ang magasiguro nga ma-dispose ang kemikal agud indi na ini makatugas sang kahangawa sa pumuluyo. So ang ilagani plan nga i-container gid nila anay temporary storage anay ang ini siya nga substance, so ibutang anay nila sa isa ka dako na drum. Plastic so, abin. Kaya hindi siya pwede nga mahaboy sa environment. So, hindi siya pwede sa aton nga sanitary landfill. Kaya syempre hazardous siya. Sa number 9, Alay Board Member Attorney Reynaldo Lovero sa karuna nagapungko bilang City Administrator sang Kabangkalan City. July 19 siya nagsugod pungko bilang City Administrator si Lovero. Sunod sa iya, siya pa lamang sa karuna sa department level sa bahin sa mga appointees ang nakapungko bilang regular kag ang nabilin nga mga posisyon ginatapuan sa mga yara sa acting capacity. Anay City Administrator naman sang silay nga si Attorney Jose Edward Davila, ang acting City Legal Officer sang Kabangkalan sa Subong. Sunod sa kay Lovero, wala naman sa maiban pa nga taga silay nga gin-appoint bilang department head. Kung may mga taga silay man nga yara karon sa City Hall sang Kabangkalan, sunod sa iya, ililisipon lamang. Mayara sang na-assign sa City Mayor's Office kag may na-hire man bilang casual base sa ilang skill. Kabahin sang thrust sang administrasyon ni Mayor Benji Miranda ang continuity kag unity para sa pag-uswag sang Kabangkalan, rason nga wala siya sa maging kakas sa trabaho gikan sa daan nga administrasyon. Ang job order kag casual nagapabilin sa karon sa City Hall. Ang ginahimo ni Mayor Benji is wala siya may gintanggal nga mga empleyado halin sa previous administration. Kag gin-adapt lang ni Mayor Benji ang tanan nga ara na nga daan. Ilabi na gid nga sa mga job orders, sa mga casuals. Sa number 8, banwasang Tuboso kag Calatrava ang tubtub sa karon, wala tigayon makalambot sa katunga sang ilang nga target mabakunahan. Sa datos ng Provincial Health Office as of July 16, 49.43% pa lamang sa target nga mabakunahan sang Calatrava ang nadapatan sang first dose ng COVID vaccine, kag 44.06% naman sa target ang nadapatan sang first dose sa banwa sang Tuboso. Ang nabilin nga mga banwa kag syudad yara na sa masobra sa 50% sang ilang nga target. Nagapabilin nga top performer ang La Carlota City, Pulupandan, Sagay City, San Enrique, Cadiz, Ibi Magalona, kag Pontevedra. Ini sila ang yara na sa Alert Level 1. Sunod kay Provincial Administrator Fernando Diaz, hindi man pwede nga mapilit kag nagapabilin nga voluntary ang pagbakuna, pero sa gihapon, sa tungasang pagpanghangkat, nagapadayon lang ang ilang nga kampanya.
May tagsa-tagsa naman ka strategy ang mga LGU nga ginapatuman para maduso ang bakuna kontra COVID-19. 66.04% sa karon ang fully vaccinated sa Negros Occidental. Kay tungod na bukid ang Toboso and Calatrava. Again, ang awareness bala sang tao. Usually kundi ang vaccination uso sa mga urban areas, no? Especially sa mga kabataan. Doon na anad na tayo magpabakuna. And we feel that it's part of the routine, no? Sa aton nga mga kabataan nga para hindi sila madapuan sa mga masakit na sa una ginakamatay sa aton mga kabataan, no? Sa number 7, ₱1.1 million pesos nga balon sa illegal nga droga na recover sa buy-bust operation sa Cabangcalan City. Na-recover sa kahapon ang 1.1 million pesos nga balon sa illegal nga droga sa buy-bust operation sa Purok Santan, Barangay Kamugaw sa siyudad sa Cabangcalan. Subject sang buy-bust ang mag-asawa nga sanday Jomi kag Liucelia Consular. Isa ka plastic kag 24 ka sachet sa ginapatihan shabu ang nakuha sa ila. 170 grams ang bugat sini kag may estimated value nga 1,156,000 pesos. Kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ang ipasaka batok sa ila. Sa number 6, menor de edad patay matapos nga malumos sa resort sa Escalante City. Patay ang 15 anyos nga dalagita matapos ini malumos sa isa ka resort sa barangay Alimango sa Escalante City kahapon. Ang biktima ang ginreport nga nadula samtang nagapaligo ini sa baybay kahapon sang udto. Gilayon man nga nagpatigayon sa search and rescue operation ang otoridad. Nasapwa na menor de edad pasado las 3 na sang hapon kag wala na ini sang kabuhi. Sa number 5, reshuffling sa mga chief of hospitals sa mga district hospitals ang ginpapanaog na. Sunod sa kay Provincial Administrator Refrando Diaz, ang mando ang ginpagwa na ni Governor Eugenio Jose Lacson kag ginapaabot nga sa katapusan sa bulan ukon matapos ang 15 Diaz, matigayon ang tagsa ka mga turnover. Patag ni Diaz, natalana na gid man ang pagpatuman sa reshuffling bangod nga naglawig naman gid sa ilang mga assignment ang mga chief of hospital. Tinutuyo man sa reshuffling na mas mapaayo pa gid ang serbisyo nga mahatag sa mga Negrosanon. Lakip na diri ang pagbago sa imahen sang mga ospital. May reshuffling man sa mga chief nurse. Sa piyakabahin, napatuman na ang reshuffling sa Provincial Engineering Office. May streamlining man nga ipatuman sunod sa kay Diaz sa masunod nga mga binulan. Nalakip man sa ipatuman ang pagpahamtang sa mga posisyon nga kinahanglanon pero wala pa. Mga posisyon nga yara pero irrelevant na o kung hindi na kinahanglanon. Marching order is if somebody is sick, ang tao should prefer to go to our government hospitals. Why? Maayo kagida, kay kabalo sila magbulong. Asikasuhon kagid nila, not just physically, but emotionally, psychologically. Nga magtatal sila si imo do bilang tao gid, no? And that those two things are very important, no? If we can change the image of the hospitals to be really caring to our constituents. Sa number 4, Powerwatch Group nagademanda sa Sineco nga ipatuman ang 238 million pesos nga refund sa mga konsumidor. Akig nga nagpabutyag sang kalaing sang buot ang katapos sang amlig kuryente kag tubig upod sa Powerwatch Group Negros sa mga nasuspend nga katapos ang Board of Directors sang Sineco. Inibangod nagapati pa ang mga nasuspend nga BOD nga vindicated sila sa kaso nga grave misconduct may angot sa ginpatuman nga 20 megawatt contract extension. Sino kay Councilor Wilson Gamboa, convener sa Consumer Watch Group,
Mas nabutang karon sa alang-alang ang Power Cooperative epekto sang iligal nga pagpatuman sang extension sang power supply agreement upod sa KEPCO SPC Power Corporation. Dugang pa sang consumer group nga ginalipod sang Seneco Management kag BOD ang financial stability sini subong man nga wala man nila ginpatuman ang 238 million pesos nga refund sa mga konsumidor kag ang benepisyo para sa katapos ng Seneco Union of Rational Employees sanding sa natukod nga collective bargaining agreement. Sa maduson nga semana natala ng public hearing sa tunga sang katapos ng consumer group kag konseho sang syudad. I-apply din yan. When? Asa. Mineral ko yung subong niyang ilang refund. Pina-apply na nila yan. Kaya mo nang ambal sa board of directors, so wala pa guidelines coming from the ERC. Kaya refund. Excuse, palusot, delaying tactics. Clearly, banwa, ang Seneco is in dire strait financially. Apektado ang ilang cash flow. They cannot even give the benefits due to the employees of Seneco. Sa number 3, ginaprubahan na sa konseho sa Bacolod na pagtuwa sa syudad sa duha ka mga distrito. Nagapati si Councilor Al Victor Espino nga legal kag nagakaangay lang ang reapportionment sa Bacolod City para matukod ang duha ka mga distrito ilabi na karon nga nagsaka ang population sang syudad. Gani iya man ginaduso sa konseho ang rekomendasyon para sa redistricting sang syudad nga ginaprubahan naman sa sanggunian panglungsod. Si Congressman Greg Asataya ang nag-file liwat sa House Bill 297 sa Kongreso para matukod ang duha ka mga distrito sa Bacolod. Ang hagna ang gidalauman makahatag giya agud mas mapasanyog ang syudad paagi sa madamo nga mga programa kag proyekto sa idalom sang duha ka mga legislative districts. Wala sad tumatigayon ang pagtalakay sa nahauna nga hagna nga na-file sa 17th kag 18th Congress bangod wala sang endorsement halin sa konseho sang Bacolod. Districts. In these trying times, Mr. Chair, 2 districts will obviously be better than 1. Not just politically, but first and foremost, economically, Mr. Chair, to our constituents. The resources that will come from the national government will be not equally split, but equally divided among the first and second legislative districts. Sa number 2, junk shop gain surprise inspection matapos may impormasyon ang otoridad nga sila nagabaton sa gintunaw nga saway ukon copper wires gikan sa mga kable. May report si Romeo Subaldo. Gin-surprise inspection kay nasag-aga sa nagkalinlain nga mga ahensya sa syudad kag sang PNP nga ginpangunahan ni Councilor Pausi kag Secretary to the Mayor Attorney Carol Joseph Chu ang Three Sisters nga junk shop sa Circumferential Road sa Barangay Kabug sa Bacolod City. Ini matapos nga makabaton sa impormasyon nga nagabato ng mga junk shop sa mga ginsunog nga mga saway. Shop no naging report sa aton sa mga telcos nga gabaton sa mga ginpangwa nga mga gikawat nga mga kable. So as part sa regular inspection sang business permits and licensing office nga inspection na nila required necessary documents. Ugaling, wala sila sa minaabtan nga mga gintunaw nga mga saway sa lugar. Istorya sang tag-iya sang junk shop nga si Rosendo Miligin. Sang una, nagabaton gid man sila sa mga ginpangtunaw nga saway pero sang ginpaandaman na sila sang otoridad nga pwede sila makasuhan kag babawian sang permit kung nagbaton pa sila sini, naguntat na sila. Pag meeting namon dito sa kwan, nga bawal na. Nga bawal gid na kay daw damo na bala ang napiktuhan nga mga internet mga kwanti. Basi niya kung maabot nga adlaw nga madakpan pagka tudlo ang srapan na kay bus mapiktuhan ang srapan. Dugang pa niya nga may mga nagakinadto sa gihapon sa ilang mga tricycle kag salakyan nga may karga nga mga sinako-sako nga gintunaw nga mga saway pero ginaindian na nila kay hindi nila luyag nga ibaylo ang ilang negosyo sang pamilya sa ginagmay lang nga mga bagay. Magadulong yapon sinako-sako gid yan. Oo, pero hindi na mo niya gidabaton. Wag gani pero may tawag diya katingwa yapon ka testing. Oo na, pati may mga service pag ani nga mga kwansang ano? Sang daw pick up. i-pick up na karga pa sa salakyan? Oo. Inadala di? Tignan mo lang. Pero siyempre Sinako-sako sir ang inadala. amo ganina sinako-sako ina
Kahapon, ginpirmahan ni Mayor Albi Benitez ang Executive Order No. 15 nga nagapabakod pagid sang anti-fencing law. Sunod sa kay Chu, kabayan ini sang kampanya sa syudad sa pagdula sa spaghetti wires. Ang ini nga inspection, ang warning sa tanan nga mga junk shops nga seryoso ang syudad sa kampanya kontra kinawatay kable. We will make a campaign sa against this muna si Mayor Albi ang aton mag-instruct kita ng action agad wala nga siling na pagpangaybulig sa mga telco sa kay Mayor Albi may action naman dayon ni Mayor Albi. Sa pagpangabay sa syudad sa mga telecommunications company nga himuson ang mga nagalambod nga kable, nagpangabay man sila nga buligan man sila sa problema sa kinawatay sang kable nga dako ang epekto sa pagkadula sang internet connection sa pila ka mga bahin sa Bacolod. Ang Three Sisters Junk Shop ang gitagaan sang violation ticket kay lain ang ngalan sa ilang junk shop sa ilang mga dokumento kag lain man sa karatula sini. Nahang pa naman sang tag-iya kag handa siya nga mag-comply. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Sa Barwasang Valencia sa Negros Oriental, isa ka babae nga missing ang nasapuan nga ginlubong sa ugsaran man sang ilang nga balay. Iya mister nga American national, suspect sa krimen. Patay na sa masapuan kahapon ang 32 anyos nga nurse nga si Maribel Glazier matapos ini gin-report nga missing sa nagigad nga semana. Gin-report missing si Glazier sa iya nga mga abyan kay hindi na siya nila mag-contact. Sa report sa Negros Oriental Police Provincial Office, ang tropa sa PNP ang nagpadulong sa puluyan sa biktima sa barangay Palinpinon sa Valencia sa Negros Oriental kag dito na nadeparahan nga may kinutkutan sa ugsaran sang ilang nga balay kag may nagausbong na nga baho. Kag sang ila na ini nga ginkutkut, dito na tukiban nga ginlubong dito si Glazier nga may yara sang samad. Yara na sa karon sa kustodiya sang NBI ang American national nga bana sang biktima nga amo karon ang primary suspect matapos ini mag-surrender sa otoridad. Parayon ang investigasyon sa kapulisan kung ano ang ginkamatay sang biktima. Sa Good Vibes, delivery rider nga sadto nagapang-deliver sang flowers karon part owner na sang Samgyupsal Grill House. Paano ang iyang nga istorya sa report ni Romeo Subaldo. Sa tuanay, ang pag-deliver sang mga bulak ang ginakasakuan sa 30 anyos nga si Ruben Malihan. Subong, masako na siya sa pag-grill sa Gadja Grill House, isa kakalanaan nga nagapaanli Samgyupsal. May isa na kabulan sa nagsugod sila sa siningang negosyo sa 11 partner na si Gabriela Alolor. Istorya ni Ruben, makapoy man kuno ang mag-delivery rider kay ulan init ang pangontra. Gani, napaminsaran niya nga magsugod sa negosyo. Samgyup ang napili niya kay ang 11 partner, madamo sa mga abyan nga nakapamana sa Koreans. Gani, damo man may nabaluan sa Korean food pareho sang Samgyup. Sa picture, kaya daw mag-rider nga rider daw. Kaya painit, ulan ka sa dalan. Kaya kasama ka po yan ka man. Mapisan siya, porsigido pero kulang lang sa kapital. Ganit nagpalapit siya sa tag-iya sang Anne's Flowers Bacolod nga si Beverly Ann Luquiao Cantilier kag nagpangayo sang bulig. Bangod hindi naman iban ang pagkabig sa iya ni Beverly, wala ini nagpangduha-duha kag buligan si Ruben halin sa pagka-delivery rider ni Ma'am Bev niya. Subong, business partners na sila. Kag kami di ma'am, nagig kami doon ng... Dugay ka mo doon. Kailan na doon sin... Ano pa ka tuwing? Hindi gate boss daw, daw mag-utod. Kung hindi pagkakasal isa ka isa. Kaya hindi rider lang kami, hindi touring nga rider lang kami, welcome kami sila pamilya. Si Ruben, ang ika-6 sa 7 ka mag-utod, ang iya iloy labandera sadto, kag ang iya amay furniture maker. Diri niya nakuha ang iyang talento sa paghimo sa mga pulungkuan kag lamesa. Siya mismo ang naghimo sa mga benches kag tables sa ilang grill house. Suno kay Ruben, nag-ugyon ang tanan para madayon ang luyag niya nga makanegosyo. May nakilala siya nga negosyante, kag ang girlfriend niya, may ihibalo sa Korean food. Amo na nakilala, dado kita dana, lang mga kakilala ko kay ma'am, nakilala ko kay ang partner ko, sa finance ila, ako sa labor, isa po ito mga muna ako, may nag-ubra. Mga bangko, langita. Ikaw lang ubra? Ikaw lang ubra naman? Oo. Subong, maisa na kabulan ng ilakanan kag ang ilang nga anli samgyup sa presyo nga 279 pesos ang ginabalik-balikan sa ilang mga customers. Pwede mong ibalot sa lettuce. Wala, kirikta ko di kaon. Hindi mo wala puso na, sir. Hindi mo wala. Kung medyo damol gali ang cut,
may time ka nga i-savor ang iyang ang pagkana namin yan. No, unlike on nipis, nga do naglabay na lang siya. Pero kung tamo lang cut, masibor, magnamatama. Ang Gadjambot silingon, let's go! Ang yara na hamtang sa kilid sang Carlos Hirado Memorial State University, Estefania Campus sa Bacolod City. Barb sa pagnegosyo, ya diskarte, kanya-kanya diskarte kung paano mo masuguran ang imong negosyo. Pero syempre, minya, una, gidya may guts, kagidya dapat. Isog ka dapat. Kag ang skills mo yan, importante. Kag iya, Barb, may determination siya nga gusto niya magnegosyo, di siya gusto nga forever, mag-rider lang siya. May ambisyon. Ang mga importante. Kaga po ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkatabo sa imong nga palibot. Pero dapat balanse kang eksakto ang mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.